Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, 1:45. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati kag welcome naman sa itong pagpangalagad sa palatuntunan This is My Life sa karon nga adlaw Miyerkules, Disyembre 2, tuig 2020. Ayton man pagpangamusta sa inyo sa pihak sang aton magulugal-umon, mabulubugnaw nga panahon, kag sigurado nga nakapanyaga, nakamodera. Sa mga nagahilay-hilay, kag bawdo ka nami kuno ibarikutot mong, no? Kay nga nami na ang katugnaw nga mabatsyagan nila. Kay tikon lang tawon bala naton sa aton sa niya countdown, pila na lang Tito Wilma kaadlaw na bilin? Happy holiday! 23 na gid lang kaadlaw na bilin, adlaw na sang Paskwa, Disyembre 25, kag 30 na lang kaadlaw ang nabilin. Kag magasulod ang bagong tuig, ang tuig 2021. Amo nang hambal neton nga bisan anong aton nga himuon, bisan masilingta nga pwede delay lang indi gyud kay ang aton orasan nagatiyog. Kaya nagatiyog ang aton orasan ang inadlaw nagaligad sinimana binulan, yes, maabot gyud. Ang adlaw sang Pasko, bisan mabudlay ang aton sitwasyon, hindi kita makahulag sang gusto naton ihulag kag aton man himuon, pero kinahanglan dugang pagid nga pasensya, dugang nga pagpangamuyo, kag dugang gyud nga pagtutom sa pagsunod sang aton sa mga protocols bisan nga gin-downgrade na o kung ginpahagan-hagan na ang quarantine status diri sa Dakbanwa sang Bacolod. Na, kaya tara na ta sa idalom sang ano mo, ara na ta sa idalom sang modified general community quarantine. Di ba la Tita We? Mga senior citizen, bang iba nagayuhom kasi nila Tita We, pwede kami makagwa pero di may halong-halong man. Pagkatapos, di face mask man kami Pagkatapos, face shield man. Di tapos, kinanglan, tuto man kami nga mag-uluantad para kung mapatigayon ang ginatawag nga physical or social distancing. Sige, basta hinay-hinay lang kag maayo ang inyo sa sitwasyon, no? Pero hinay-hinay gid kag halong-halong gid. 1:48, Action Radio Philippine Standard Time, kag sa nahambal na naton, do kanami ihigop sang mainit nga sabaw kun matugnaw ang aton panahon. Speaking of panahon, karon gamay naman nga update sa aton Weather Bureau halin sa pag-asa kon nga ang maulanon. Despite nga kabalo naman kita nga daan nga inaiya resulta man sang low pressure area, tail end sang frontal system kung shoreline, pero kibaluon naton ina gani relax lang ka mo. Hindi gani tano ka mo da bala sang gahabal-habal da bala nga saging nga saba nan di gani tinanok nga kamunti bawdo ka nami man sinaman. So kung makahimo man ka muna pinsaron yun lang si Tita We samtang nagabakit kamo kag ibutang iya sa
ano tawi sa lamesa. Butangan ni sa bulutangan no sa pinggan nga malapad kay butang sa lamesa nagaaso-aso pa. Upda na karon sa mainit nga kafe o kon linaga nga luya. Linaga, pero nag-uso ng linaga nga luya nga may lemon ay sa mga seniors, no? Ay gayuhom sila kay tuod, ho? Nami gina siya. Okay, relax lang ka modera. Nga? Bantayan man ninyo karon ang aton sa ni pagbunot sa aton posible winner nga makasilista posible kay basi bala hindi ka da alerto karon ng imo cellphone da kag kun ikaw may validated entry iya para sa aton sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod province-wide kag mabunutan ay i-check anay ang inyo sini nga battery ang inyo sini nga ringtone di ba kinahanglan matunog kay kung tunog imo radio naka-silent imo cellphone ay ti wala gid kung mabunutan imo entry pasensya lang na. Again, sa mga palangga na ito, mga tagpalamati sa Dakbanwas ng Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kami gusto gid tanan kamo makabaton kag makaambit sini nga pagpasalamat sang Action Radio Bacolod. Kung may ada man tagamay-gamay nga modo wala gid ko nila hindi mga anak na ang ang aton diriya punto amo nang sa kadamo sa mga entry ginabunot ang aton maswerte sa sina nga tion nga magpatigayon sang pag-raffle kung sinong mga maswerte. Siguro kung hindi ka man maswerte nga bunutan, buot sing ganun, blessed kaya ni Lord. Damo ka blessing mo, kag may ara deserving, pagid nga mas makabaton sang aton sini, papremyo sa kada draw sang aton sini winner. Ha? Intindihan na lang kag magpasalamat kita. Importante, nagaopdanay kita, adlaw-adlaw diri sa Action Radio Bacolod sa tanan nga mga public affairs program, sa tanan nga mga dramas nga malingaw namon kamo sa kahanginan na amo na iyang importante kag kami nagapasalamat gid sina sa padayon man ninyo nga pagsuporta. Alauna 52, yes, Tita Wilma, bantayan man ang aton sini mapaambit sa inyo karon nga adlaw ang isa ka mensahe halin sa aton sa messenger ang utod nga medyo may hinakit sa iya man utod na isa ka utod nga babae medyo may paghinakit sa iya utod nga lalaki. Amo nang siling bala naton nga kung maghimo kita or let's say for example magbulig kita kinahanglan hugot sa aton balatyagon. Nga once magbulig kita never gid kita mag-expect sang ibalik sa aton. Kay masakit ba tiyagon kung nagapaabot ikaw nga may balik ang imo ginbulig. Mao mga anak ka mo, na? Gani, relax lang ka mo dira, na? Ang aton man tag sa ka horoscope, subantayan ninyong inyo tag sa ka zodiac sign sa siniiya nga hapon. Sa itong sa ni panahon, daw ka nami lang nga nag-experience kita sa mga mabulubugnaw nga palibot. Okay lang na mga pag-ulan-ulan, hindi lang mahalitan ang aton sini mga mangunguma. Kay ti kung sobra-sobra nga pag-ulan, mabaskog man nga pag-ulan, ang ila sini mga talamnan, kag ila sini mga pananom, mahalitan man. Pasalamat lang nga maka-experience kita sa mga pag-ulan karon nga adlaw. Dito sa bahin sang Luzon, dako gid nga bahin sang Luzon, na ginaulan sa sini nga tion, tungod man sang gina-monitor iya nga low pressure area kon LPA kag tail end sang frontal system o kon shear line. Ang low pressure area nga ini kon LPA katapusan man nga nasipletan sa kalayoon nga 100 kilometro kon isa kagatos ka kilometro amin hanasidlangan sang Borongan City sa Eastern Samar. Kag ang hambal sang pag-asa dito sa Metro Manila karon nga adlaw, subong man ang Cagayan Valley, ang Cordillera Administrative Region, subong man ang Central Luzon, ang Calabar Zone, ano pa Tita Wilma? Ang Bicol Region, Eastern Visayas, kag ang mga probinsya sa Mindoro, sa Marinduque, kag Romblon. Naga-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan, nga may lapta-laptaman nga pag-ulan. Ang Eastern Visayas, siyempre mangin magalumon, may lapta-lapta man nga pagpanalithi, pagtupa sa panalagsaman nga kasarang nga pag-ulan, pagpanaguob, inatungod naman sa tail end, sang cold front. Hindi cold front ito ining frontal system, no?
ikog sang frontal system kag sang low pressure area. Ang bugos naman nga Visayas, ang Palawan, kalakip ng Calayan Group of Islands, Magalumon, ang aton sinikahawaan, may lapta-lapta man nga pag-ulan, ina tungod naman sa localized thunderstorms. Ang hangin naman nga batyagan naton, kasarangan, tubtub mabaskog ang pagdapya sini, halin sa nakatunda na silangan, pakadto iya sa nakatundan aminhan. Mabatyagan ina sa bugos nga Visayas, sa Occidental Mindoro, kag Palawan. Pati na siyempre tawi ang Calayan Islands. Kag ang ato naman kadagatan, kasarangan tubtub, mabaskog naman ang pagdapya sang balon. Temperatura, wow, 24 to 29 degrees Celsius. Kag si Haring Adlaw, ay nagpakita man, hingalit, kasanagya lang, pero wala tagin makita ang bilog nga laragway ni Haring Adlaw. Karon nga adlaw, no? Nagpakita sa sangya kasanag alas 5:51, kainis ang kagahon, kag magatunod naman karon alas 5:05, temprano pa tawi, alas 5:24 sa siniya nga hapon. Gani, relax lang ka modera, ha? Kag sa pila naman naton ka talalupang doon sa siniya nga bahin, ang update man kay kabalo kita, kadamo sa bugos nga Pilipinas, may mga gin-downgrade, no? May ara nga ginpabilin kung ano ang ila quarantine status, may ara nga ginpasaka, nan. Pero ang aton bala na sa mga kwani sa mga Katoliko, na sa mga Katoliko, sa simbahan Katoliko, ang aton sini na update. Hindi kay ang Catholic Bishops Conference of the Philippines nagpagwa sang guidelines nga amo ining dapat sundon sang mga simbahan sa bugos nga pungsod sa paghiwat o kun pagpatigayon sang simbang gabi o kun misa di Gallo o kun aginaldo man ang pagtawag sa aton. Nagpagwa ang CBCP sang circular nga magapatuman sang social distancing, pagsuksok sang face mask kag face justice sa ACE tubtub Disyembre 24. Bot silingon at siyam ina kaadlaw nga pagnobena, di ba? So ginahiwat ina sama-sami, tuig-tuig ginahimo gid ina alas 4 sang kagahon, may ara pagid nga alas 6 sang gabi. Inang alas 6 sang gabi amo nang natawag nga anticipated mass. Amo nang simbang gabi na. Suno naman sa CBCP base sa konsultasyon sa mga obispo. Pati gayon sila consultation sa mga bishops mo sa bilog nga pungsod. Kag sa tanan man nga mga kaparian. Dugangan ang schedule sa mga misa para nga mas damo ang makasimba, ilabi na gid no nga pila gid lang ang pwede makasulod sa mga simbahan, di ba? Kabalugid kita. 50% sitting capacity ang pwede lang. Ilabi na sa aton dali tungod ari kita sa idalom sang modified general community quarantine. So ginapangabay man sa CBCP nga padayunon ang ginahimo bala nga live streaming sa mga misa para pwede man nga makatambong online ang mga hindi iya makakadto personal sa simbahan. Tisino man sa CBCP President nga si Davao Archbishop Romulo Valles, ang Dawn Mass para sa Paskwa pwede himuon ina Disyembre 25 pagkaaga. Inang kaagahon bala ang Disyembre 24 sa gabi bala ang pagkatawo ni Jesus sa pasuhan, di ba? May ara na pag 24 sa kaagahon katapusan sang aginaldo, pagka tungang gabi may ara misa, may ginapatigan ng mga simbahan, ina amo ang pagkatawo, pwede man himuon pagkaaga. Since nga may curfew. Okay. Inasuno man sa CBCP kinahanglan istriktohon ang pagpatuman man sa social distancing kag ginadumili ang paghalok kag pag-uyat kay nga wala na ginahimo kay actually sa traditional ginahimo na naton nga maghalok sa imahin sang baby Jesus, di ba la? So wala sina nga himuon. Kung
kundi hambal ni Valles, nga ang mga sumilimba, ginapangabay, magdala na lang kamo sa inyo kaugalingon iya nga imahe ni Infant Jesus sa Christmas Masses na amo nang iya sini mensahe. Ang iya gid quote nga nagasiling bala siling niya. The celebration of Christmas may be different this year. Laina ang pag-celebrar sang Paskwa suno kay Valles niya. We will not have the same frenzy and stressful preparations that we had before the pandemic. But we pray and help our faithful to see the heart and the essence of the season in the simple, sober, silent, but strong and loving truth of the God who comes to us in Jesus' incarnation. Na amo ginang exact niya nga pabutyag. Alas 2:01 na Action Radio Philippine Standard Time. Gamay lang gid Tita Wilma. Kay nakakuha man sang akon sini atensyon. Iniginhambal ni Presidential Spokesperson Harry Roque, ay, pwede patungan or pamultahon ang mga patigayon sang Christmas party. Kun, hindi pwede mag-Christmas party. Kay butang gina nila kuno sa local ordinance na una man da ginhambal nga dani DILG Secretary Eduardo Anio hindi pagpahinugutan ng Christmas party, Christmas caroling kag mass gathering, di ba? Amo nang plano nila. Hindi pagpasugtan ng Christmas party, hindi man pagpasugtan ng Christmas caroling, wala mass gathering. Inang family reunion, isa ina sa mga ginakonsiderar suno kay anyo nga mass gathering na isa pa na hambal pagid ni Roque na pwedeng hambalon o kon suguon bing mga magapatigayon sa Christmas party nga hambalon lang sila untatana para hindi sila maglubag iya sa ipagwaman nga ordinansa sa mga LGU. Na ambal pagid niya nga pwede pamultahon ang mga magalampas kag pwede man nga hatagan sang lain pagid or dugang pagid nga silot amo nang hambal ni Roque from Malacanang. Alas 2:02 na. Okay, relax lang kamo dira sa inyo mga radyo, relax lang kamo dira sa FB Live, kag sa iton man website nga nagaupod sa iton kay Timmy Transistor Radio diya kung click nyo updanay man kita tutuptak na stress no so www.actionradiobacolod.com.ph kag sa kwantawe sa YouTube no Action Radio Bacolod. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercial. Okay, dira na sa ito na FB Live. Hi, hamang yung hapon lang dira liwat sa inyo, no? Okay, Tita We, abaw ara gid siya. Alex Montesa, salamat sa cake, salamat sa cake kag sa star, kag sa heart. Thank you, kid. Alex Montesa, salamat kag, dali lang gid Tita We, di na to siya. Kay Ivy Mahinay, Tita Wilma, I'm watching. Tita We, okay lang kung hindi magabutan amon entry importante solid kami sa gihapon sa Action Radio pamati gid kami. Good PM tawe. Salamat gid Virgil Alpinda ha. Salamat sa paghangop. Rona Amar Figueroa. Hello Tita Wilma, I'm watching. Gloria Namo Figueroa. Salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Tita, lihog lang ko tamyaw sa nanay ko. Leticia Figueroa, kik sa tatay ko, Amando Figueroa, madamo gid niya salamat. Cha Omega. Okay. Cha Omega, ikaw ka naman, Abil, lapit lambi. Hello, Tito Wilma Cherisma Omega watching here at Santa Rosa, Laguna. Pakigreet si Papa Edwin Omega sa Puro Kagaykay, Barangay 2. Always siya pamati sa inyo istasyon. Thank you so much po. Welcome, dear.
Alan Mula, no, Alan Mula. Good afternoon, Ma'am Wilma. Advance Merry Christmas. Ari Tatang Dudong sa Nico Monitor Teats. God bless. Okay, salamat gid ha. Kay Novi Valencia Subaldo. Salamat gid dira sa inyo. Kag yes, Tito Wilmara pagido. Kay Homie Lumena, mayong hapon, Miss We. Yes, Miss Heaven Heaven, thank you so much, ha? Idion Basa. Idion Basa. Insakto na. Mayong hapon, Tita Wilma. Good afternoon. Ma'am Wilma, advance Merry Christmas. Stay safe, stay healthy, and beautiful. Abaw. Dok kanami pa po. Take care always. God bless you and keep you. Thank you, Ma'am Elizabeth. Sa ikaw man, ha? Julius Pasco, mayong hapon dito, watching live from Barangay Villamonte. Be safe sa tanan. Liza Monte Castro, good afternoon, Tito We. Mayo lang ang pagpamati sa This Is My Life. Always gid nga nagpamati, permi, live from Doha, Qatar. Okay, salamat gid. Sylvia Tiap, good PM. Action Wilma, salamat gid. Sakto na Tita We, padayon gid kita mag-pray and pray kay God. Bisan MGCQ na kita. Good PM tawe. Kag ikaw halong gid always. God bless you. Virgil Pinda, salamat. Sith Rose Espan Kanoy, maulanon nga hapon Ate We. Listening from Sumag. Salamat man. Hi po. Join how to join Ate We. Ay sorry, tapos na ng registration kay pa maginhatag to mo no. Kung ano nga petsa until when magpagpa-register kay gina-validate ang mga entries. So, amo na siya. No? Good PM, ta will ma-monitor lang kundi na Jonna Ferns. Gina, also, Jean, I'm sorry, Gina. Monitoring, always love you. Hi, mga anak. Ivy, yes. Salamat, gid. Ron Amar, yes. Kay Gloria Namo Mambalos, salamat gid. Mayong hapon lang da. Alan Mula, B, Lawrence, Tita. Greet ko lang Mama Utay kag Papa Kalbo sa Central, maaga pa mati gid sila. Mayong hapon lang da sa Mama kag Papa ni B, Lawrence. Good PM Bilugan Negros, watching here Isabella. Thanks Tito Wilma, Kairos Flaky. Advance Merry Christmas, Ma'am Wilma. Ivy Mahinay, thanks, gid, na? Balikan ko lang na karon ng iban nga greetings. Relax lang ka mo, dera. Bulog. Aton Dr. Alfred Spear Mangustin Tea.
Aton basahon nga mensahe halin sa aton text hotline kag pagkatapos sina karon bantayan kung sino ang aton probable winner para sa aton sulit ang papremyo sa Action Radio kay samtang nagahambal ako ginaukay ko diri ang aton sini crystal bowl nga nasudlan sang mga entry na kung sino ang aton sini mangin winner karon ha. Okay, dira na bunuto ni Tita We. Ang aton basahon nga mensahe sa sini nga hapon, dali gid lang. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, okay, so nautod sorry gid lang. Basahon na neton ang mensahe. Mensahe sa nagpatawag kay Nini. Kay di taman pwede nga mabasa niya sa ni account name. Sorry ha, napindot ko bimong. Okay? Ang mensahe ni Nini nagasiling, good noon, Tita Wilma. Ako gali si Rose, sang Isabela. Ina lang ang itawag sa akon. Ang gusto ko lang paambit niya. Paambit sa This Is My Life. Amo ang problema namon sa amon utod nga seaman. Hari na. Tita Wilma halin sang high school hasta nga nakasakay siya sa international nga barko. Ang problema, may relasyon siya kuno kay daw mo, di ba? May relasyon siya kuno sa bulag Sabana kag may 4 ka bata ang babayi sa iya bana nga isa ka teacher, isa ka maestro. Pila ka beses na siya nga nagpanaog sa barko. Wala gid siya makapauli sa amon. Kag wala allotment ang ginikanan namo. Ginikanan nila kuno. Tita, ako tanan ang nagasto sa iya. Kay nag-work ako sa Hong Kong 17 years, mamalawig man. Sakit katama. Wala gid siya gabalikid sang pag-antos ko kag sakripisyo sa iya. Ano ba lang himuon namon para makapauli di siya sa amon? 3 o 4 na niya kapanaog sa barko, wala puli-puli
diri sa amon lugar. Tita, pwede lang hindi paglawaga ang akong tuod nga ngalan. Kabay nga mabuligan mo ko sa kasakit sang buot ko. Nagapamigado ako subong tungod sa gasto ko sa iya. Wow. Gapamatigid kami sa imo program. This is my life. More power to you. Thank you. Rose or Nene. Okay. Sa imo, Rose, salamat gid kag maayong hapon. Salamat man sa imo mensahe nga ginpadala sa personal account ni Tita Wilma sa Facebook. Kung lantawin na to ng sitwasyon mo, Inday, Rose, hindi lang ikaw sa nahibaluan ni Tita Wilma nag-experience sa among sini nga sitwasyon. Hindi gid exact nga pareho o luanggid ang mga istorya. Kaya ti ang tanan-tanan may diferensya mo, may kinatuhay. Hindi naton ina pareho tanan. Masilingabaw pareho gid na halos lang nga magkapareho. Kung lang tawon nato ng kabugusan sang imo sini mensahe sa This is my life. Tungod sa imo gina-experience sa karon nga pagpamigado, tungod suno sa imo paggasto sa iya. Amo nang siling bala naton kay na as early na sa primero nga nahambal ni Tito Wilma. Nga kung magbulig kita o sisaon tanay kaugalingon ta una-una gyan. Bala ang pagbulig ko sa utod ko o kung sa sinuman, utod ko, hinablos ko, partidos ko ba bisan sino or iban nga tao, sa bisan ano nga bagay nga mabulig mo, bisan sa isa kasukob nga bugas nga nabulig mo sa iya, never ka gid nga mag-expect nga balikan niya ikaw. Kung madumduman niya ikaw nga pasalamatan, sa bisan anuman nga paagi, magpasalamat ka sa mahal nga Dios. Amo na siling bali naton nga kung magbulig kita wholeheartedly, nga wala sang lamod sang pagpakuno-kuno, kag wala lamod sang pagpaabot, nga balikan kita sang aton ginhimo para sa ila kabuhi. Kanami na iyabat siyagon, tuod gid na. Kay once nga naga-expect ikaw, once nga nagapaabot ikaw, nga ay, kung wala sa akon, wala sila nag-amuna. Kung hindi sa akon, wala sila makaangkon sang amo sina. Kung hindi sa akon, amo na bala, amo na natawag utang, kabalaslan, di ba? Kag ang pagsukna mo, tubtubuhi sila, masakit ina sa ilabahin. Nga, ihambal mo, isukna mo, ang mga nahimo mo sa ila kabuhi. Ti imbis nga i-bless ka ni Lord, imbis nga hatagan ka sa lain nga pamaagi, nga grasya ni Lord, o siling si Lord, ay nano man ni si Tawi man, or ano man ni si Rose man, na, amo na siling naton, sa tag sa kapagbulig naton, sa tag sa kapagpaambit naton, ipasa Diyos naton inatanan. Kay siya, wala nagakatulog. Siya sa tag sa kaginutlo sang aton kabuhi, nakahibalugid kung ano ang unod sang aton balatyagon, kag kung ano ang unod sang aton tagipusoon. Kag nahibaluan sang Ginoo, kung bala ang imo pagbulig sa tawo, nga dapat mo buligan o kung ginabuligan mo, himpit sa imo tagipusoon o kung hindi. Nan. Kay bisan hindi siya direkta nga makabalik sa imo, maalam ang Diyos. Amon makasiling tayo nga, wala sang makatupong sang kaalam kagahom sang Ginoo. Kay bisan hindi direkta makabalik o kung makabulig sa imo inang iban nga tawo o kung pamilya mo man, kabalo siya kung sa ano nga paagi niya ikaw buligan. Gets mo? And there, Rose? Hindi ka maghinakit sa iya, na? Kay kung padayon ka nga naghinakit sa iya nga wala ka man lang ginabalikid, kag wala ka man lang
makatilaw sang iya kinabudlayan nga kung hindi tungod sa imo wala siya kag hindi siya nanginsiman. Magapabilin ina tubtubuhi ka, magakalisod ikaw kag magaantos ikaw. Tuod ginaiada ay amo na bala na abi mo bisan masiling na siya nga wala bisan mahambal ka nga wala niya ginapanumdum si nanay kag si tatay mo ang ginikanan mo, no? Nga masiling ka nga wala gid makabaton ang inyo ginikanan sang allotment. Nga supposed di ba sa mga seaman, lain ginayang para sa ginikanan, lain ginayang para sa asawa. Biit na lang kung mabuhi man lang kamo, pabayida, Inday Rose. Kung wala ka naman nakabalik sa Hong Kong, kung wala ka naman to nagtrabaho, kag ari ka na diri sa imo lugar, magpakalinong ka kang magpaninguha sa imo man masarangan, upod ang imo ginikanan, upod ang imo mga kauturan nga ara dira. Himakas ka mo. Kay kung diin man ang utod nyo nga ini nga isa ka sima nagapangabuhi nga suno sa inyo, may karelasyon sa isa ka babae nga may 4 ka kabataan, bulag sa iya bana nga isa pa ka maestro, never mind. Kay kung ukaton mo gidi na pwede ninyo nga malagas ina. Pero, pabayidera. Kay nga maabot ang tion nga marealisar sang inyo utod nga ini. Ang iya sala, ang iya kakulangan sa pamilya nga iya gintalikdan. Ang himuon mo, ako yan, di kuya gusto sang gamo mo, tudtod, makapoy magamo. Ang pinakamaayo mo himon, ipangamuyo mo siya. Simba ka mo, kung ano man ang inyo relihiyon, pasalamat ka mo sa Ginoo nga hasta subong ara, nag-inupdanay ka mo sa inyo ginikanan, pasalamat ka mo, nga ginahatagan ka mo grasya adlaw-adlaw, nga inyo maambitan sa inyo bugos nga pamilya. Sang sa maghagay kita pangita sang paagi, nga baw nagagamo kag nagahatag sang kaakig, nagahatag sang dugang nga kaakig, kasakit sa balityagon, nga mga bagay nga ina. Material, kwarta, never mind. Importante subong makakita kita nga maibakal kita pagkaon nga makasurvive kita adlaw-adlaw. Importante subong among aton spiritual life. Pakaunon ta naman ang aton espiritu na para nga maangko naton ang katawhay kag kasulhayan sang aton balatyagon. Abi mo kun amo nang imo sitwasyon, Inday Rose, kabugat, try mo bala kabugat maghihom ay, kabugat magkadlaw ay, na. Pero kung wala sang kaakig, kag wala sang hinakit nga nagapabilin sa imo balatyagon, kamag-an maghihom, kanami iyuhom sa tanan ng mga tao nga imo masugata. Tutuod ginaiya, i-try bala, ha? Ipangamuyo mo nga Lord, ginapatawad ko ng akon utod kung ano man ang iya sini kakulangan, kagasalanan nga nahimo sa amon pamilya, kung wala yaman kami madumduman, Lord, tandugang iya paminsaron kag balatyagon, nga kabay, madumduman yang amon, bisan ang ginikana na lang namon, nga iya man ulik doon. Na, amo na siya, girl, ha? Sa tanan nga tion, sa tagsa kaginutlo sang imo pagpangamuyo, bisan, amo na siling naton bala, bisan kaaway mo, pangamuyuan mo, ha? Bisan ang mga may kakulangan sa imo, kag mga may ginpangako sa imo, nga mo nakahatag, nakatugas ang kalain sang buot mo, ipangamuyo mo, kay nga makamuklat gid siya, nga uy, may kakulangan gali ako, ay may sala gali ako, nga nahimo sa tawo, nga akon ginpangakuan, sa tawo, nga akon nga nagbulig sa akon, nga wala ko gid ginbalikid. Tuod na siya, di ba? Ay, mga anak ka mo, Naamo na lang na siya, ha? Kinahanglan kid. Amo na gani kami sa Ginoo sa pagpatawad bala sa ginatawag nga pagpatawad, patawaron ta na lang siya. And then Rose, kag hindi lang niya makaisa sa tag sa katiyon nga paghimo sang sala nila sa imo, patawara. Kay hambal sang Ginoo ano gani 70 times 7. Nga kung magpangayo siya sang kapatawaran, patawara. Kaya ang kalinong imo iya maangkon para dira. Alas 2:25, Action Radio Philippine Standard Time. Kabay pa Inday Rose, hindi lang maglain ang buot mo, kay siguro nag-expectar ikaw nga ang akon paghatag sa imo sang advice kung paano naton malagas, na
ang imo utod nga ginbuligan, hindi ka na maglagas na. Lain ang ako nahambal sa imo. Kundi ang pagpatawad na sa imo kaugalingon para sa iya, himuon mo ina. Ipangamuyuan mo siya. Nga bisan bala, hindi na lang ikaw na, bisan ang ginikanan mo na lang, nga mabulong man ang kahidlaw sang ginikanan mo sa iya, kag ang kalain sang buot sang ginikanan mo sa iya. Iya na to yung desisyon nga makigpuyo siya, makigrelasyon sa babay nga may bana, nga may apat ka kabatan, iya ina desisyon. Kay nakaintindi man siya siguro sa iya ginahimo. Himuon nyo, pangamuyuan nyo gid siya, ha? Alas 2:26, Tita Wilma, relax lang, ha? Mga reaction ninyo bala, no? Mga reaction ninyo sa aton sini ginbasa nga mensahe sa aton text hotline, pwede gid no? Welcome ta na dira sa aton Facebook Live kag sa aton text hotline sa 0938-2252 0938-225-5017. Pero samtang naghambal ko sa microphone kag naghatag ko sang akon personal opinion and advice kay Inday Rose atong sa ni nagpadala sang mensahe, hala ang kamot ko sige man kuot diri sa may crystal bowl para sa pagbunot sang sinuman nga mabunutan naton nga makabaton sang 500 pesos nga cash. So bantayan, are kay mabunot si Tita Wilma. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Gamba lang ko. Sino ayhan ang aton mangin winner sa siningation? Sino ayhan ang magabaton sang 500 pesos nga cash? Ang para sa aton sulit ang papremyo sa Action Radio province-wide. Uy, salamat, nag-ring. Oy, nag-ring siya. Nag-ring siya. Kag sino ayhan ang aton sinimangin winner? Hello, may hello na siya. Hello, may hapon. Siya. Hello? Tita Ay, Wilma, sorry. may hapon. Hello? Si Jonathan. Yes, ma'am. Yes, mayong hapon. Yes, may hapon, Tita Wilma. Kaya, Uy, lalaki. ma'am, si Jonathan. Sino ni? Si Jonathan Biyane? Yes, ma'am, si Dia Jonathan, ma'am, sang Barangay Singkang. Saan barangay? Barangay Singkang Airport. Barangay Singkang Airport. Yes, Tita Jonathan? Wilma. Yes, ma'am. Oho. Dali lang. Jonathan? Yes, Tita Wilma. Jonathan? Yes, hello, Tita Ara Wilma. na. Batian. Hindi ba lang mo si Tita Wek kasi may pagkabungol-bungol? Okay, kapamati ka na sa imo radyo? Oo, Tita Wilma, gadili ka sa ako, no? Oo, si Tita Will. Okay. So, anong ginapamatian mo na nga program, subong? This is my life, ang pinaka-idol. Kag nakakagi ko nito dala sa Lapligad. Wow. Touch man heart ni Tita We, ba? Well, anyway, Jonathan. Belated happy birthday, nagapon. Wow. Salamat, Ged. Salamat. You're welcome. Uy, pahinahinayain mo radyo. Madugan ako na akong bungol. Ay, sorry. Hindi ta mag-intindihan, Nay. Okay, pahinahinaya gamay. Okay na? Okay na, Tita Okay Wilma. na. So, wala pa ko kapamangkot sa imo, kilala mo naman ko, kag bala mo anong program. Sino pagid ang imo nga mga nakilala sa Action Radio paagi sa pagpamati mo sa mga programa dere? Una-una si Action Rex Cantong, si Action Eric Magbanua, si Action Marlon Helvia, si Action Brian Morden, si Action Action Artay Hopon, kag si Action Eden Abuso, Action Dorel Cabato, kag Action Jan Diaz ang aton nga adlaw nga patrolman. Wow. Party ba? Memoryado. Okay na. Si Action Tatay Fred, Action Wilma sa Kadakagahon.
Okay, si Action Fund. So, salamat kasi sa imo, Jonathan Bia. Congratulations. Thank you, Ikaw ma'am. aton winner. Pero wait ka lang ha, sang imo tracking number or reference number sa pag-claim sa imo premyo sa isa ka remittance center, ha? Kag Yes, ang sige, ma'am. pag-contact man sa imo sang aton sini admin staff ni Miss Marnie Kirao. Kung sino Okay, sender. Action. Okay, thank Okay. you, kid. Salamat, kid, Action. Kita, Wilma. May Okay, bye-bye. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radyo. Okay, salamat gid and good afternoon. No? Saliwat sa atong sa winner ay Barangay Singkang Airport, Taksagon Street sa Banga Yap, Jonathan Bia. No? Saliwat, congratulations sir. Thank you gid, salamat gid. Relax lang, balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Ako gali si Melchor Ligas. Okay, salamat, Gid. Tikita niyo to sa FB Live, sino aton sa ni winner? Nan. Ti saga pamangkot daw, tita, pwede pa ka-entra sa SAP? Good PM, tune in gid kami everyday. Hindi kay gin-announce to din naton ang registration period, kag ang deadline, kay balang gina-validate ang entry. So, wala na. Next time, ha? Kung nagapamati, kamuti mabalaan nyo gid na, ha? Mary Ann Salvador Tribo, may damo gid nga salamat. Ramon Cesar Murillo Alonzo, hello. Yes, thank you gid. Kay Carl Berm, monitor ko di Tita Wilma, insakto gid ang imo nga advice kay Rose. Na salamat gid. Kay Rosalie Antonina Valles Rojo, mayong hapon, ma'am. Siling man ni Indeverge, Olpinda, siling yes, tita, we. Gapatawad gani si God. Kita pangatao lamang. Happy ka bala kung makapatawad ka? Tita, we, no? O, diba? Yes, I agree na Indeverge, Olpinda. Siling ni Alex Montesa. Congrats, gidya sa winner. Salamat, ha? Andro Mangkilan Villarosa. Mayong hapon, Tita Wilma, wala biyahe pakadto ka Bangkalan to Cebu? Daw wala, hindi pa, ining close pa bala subong mo, na daw hindi pagyad, no? So, hindi lang tama pasimpalad, anay. Hambal ni Alex, sila niya, undeserving loving kindness. A reaction niya na sa message nga ginbasa ni Tita We. Mayong hapon from Pontevedra, Christine Siloso agin send iya cellphone number. Dear, may registration ina pero tapos na. So, daso naman na. El Malusok Polidario, good afternoon. Yes, Martin Aliling, mayong hapon sa imo. Hi, the Rose Guevara, kay ginali agad si Tita We. Hello po, mayong hapon po. Greet ko lang family Pilios sa Sagay. Stay safe. Miss you all. Halin ka Indaylin Chua. Josie Ardu Olim. Tawi mayong hapon from Rojas City. Hi sa mga taga Rojas City dira sa Islas ng Panay, mayong hapon. Salamat gid sa inyo. Bao nga mga anak mo. Mirasol, ara si Mirasol, are. Mirasol Gonzalez Turnea. Blessed afternoon, Tito. Stay safe. Salamat man. Kay Tuto, yes, I'm sorry. Kay kay Bia Jonathan, salamat man and good afternoon. Okay, paamo ka na bala. Ay ni Dino Cadiz, salamat na nagaupod man. Aliza Monte Castro kay Victorino Apuhin Romanilios. And the Rosalie Antonina Valles Rojo, yes, good afternoon. Kay Atong Atoy Kalansingin. Kag Shalame Jelma. Tuto Darny Caranzo, mayong hapon. Salamat gid Joshua
Diego Misicula. Salamat din. Inday Blaza, kay Jeanette Arguilion La Chica, kay William Barrera Binias, Jaime Garcia Jr., Inday Salve, Gatilugo, salamat man. Kay Luna May Moyko, enough na lang na anay, balikan talang kamo karon. Okay? Yes. Titawe ang aton anay mga kauturan dira nga nagakinanglan sa mga preska kag matahong nga bulak. Aara lang sa dalan sa dali lang titawe ah. Ang grapes, sino pala kaon grapes da ubas sa aton pulong. And ipakwa lang takon ano ang mga health benefits bala sa aton pagkaon sang ubas. Kay kabalo nagkikita nga ti manamit ang mabugnaw kag matamis nga ubas bilang gisay nahimo tana inang dessert top after tabla magkaon na tikon medyo crunchy pa siya abaw ka nami pagid no bisan masiling may tawi kay mahal man na siya bi pero bisan medyo may kamahalan ang presyo sang ubas manamit naman na manamit kag madamo sang mabulig mahatag nga benepisyo sa ikaayong lawas daw ano be makapabakod ang ubas sa aton mga katulanan. Kay nga ang ubas or ang grapes rich in iron, manganese, copper, nga inatanan very important gid para sa aton ikaayong lawas. Sa aton mga katulanan nga kinahanglan mabakod gid. Importante ina para malikawan naton ang nagkalain-lain nga balatian sa tulan. Ilabi na ang osteoarthritis. Gets nyo? Batian nyo na ha. Importante pagyan para malikawan ninyo ang pagtaas or pag-angkon sang mataas nga uric acid.
Importante na para malikawan nyo ang mataas nga uric acid. Kaya nga kalakip ang ubas sa pila ka mga prutas nga may high water content nga nagapanubo sang acidity sang uric acid sa atong lawas nga importante gini na para malikawan ang komplikasyon sa kidney. Muna gali. Kag makabulig pagid sa aton immune system, of course. Ang ubas iya manggarano ni siya or rich ni siya or bugana ni siya sa mga antioxidants. Pareho sang vitamin C nga importante para proteksyonan ang aton lawas batok sa nagkalain-lain nga balatian. Kag makabulig man para malikawan ang cancer. Kay manakita sa pagtuon nga ang grapes importante gid para mapakigbatuan kag malikawan ang cancer. Ina tungod sa mabaskog ini nga anti-cancer kag anti-inflammatory property nga ginaangkon mismo sang grapes. Ina tungod man sa resveratrol, inang resveratrol nga ina makita lang na sa ubas o kon grapes kag makita ninyo ina kag makuha sa red wine ang resveratrol. Actually, kung lang taon nato ang ubas, lain-lain na siya color, may green, di ba? May green, may red, may black, may ara ganit daw yellow mo, nan. Lain-lain nga mga colors ng grapes. But silingon, tinami gina siya. Ha? Okay, ina ang magamay nga nahatag naton sa inyo nga informasyon sa karon nga hapon na tungod iya sa ubas. Balik si Tita Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials.
Standard Time. Aha, Tita Wilma, na kadto na kita sa pagbasa sa inyo tag sa kasojik sign, pero antes man sa mga nagasaulog anay sang ilang mga birthday karon nga adlaw. Happy birthday sa mga nagasaulog sang ilang kadlawan karon nga adlaw. Nya aton mga celebrator ay dira sa may binalbagan. Manang Betty Lau, happy birthday sa imo. Na halin diri sa amon sa Action Radio. Manang Betty Lau, happy birthday. Kag happy birthday man kay Councilor Dinder Ramos. Councilor, happy birthday halin man sa mga nagapalangga sa imo. Okay. Ha? Kag dira man kay Alfonso Mapa. Abaw nami pagid 75th birthday na niya. Edad niya subong 75 years old. Reward na lang na iyan, no? Ang panamyaw halin sa imo bayaw na kay Emelia Zalde. Okay, happy birthday. Kag sa iban pagid neton nga mga kauturan nga naga-celebrate sa ila birthday ay kay Melchor Pinida pagid. Halin kay Bibing sang Pandanon Silos, no? Happy birthday sa mga nagasaulog sa ila kadlawan today. Happy birthday and God bless you. Ito na horoscope. Yes, Tita Wilma. Sa mga nagasaulog sa ilang birthday kay mga Sagittarius na sila, di ba? Mga Sagittarius, pamati. Ini mga Sagittarius mo ini mga natao Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Yes, Sagittarius, happy ka subong adlaw tungod sa good news nga mabaton mo. Ma-appreciate mo gid ina sang lubos. Ano bala ina? Pero Sagittarius, suno sa imo horoscope, kinahanglan atipanon mo gid ang imo ikaayong lawas. Buhinan mo ang imo gana sa pagkaon ay na. Kung hindi mo gusto nga madugangan ang imo kabugaton. Mga maswati mo nga mga numero 7, 25, 52, 12, 32, kag 44. Mango orange is your lucky color. Capricorn. Ang mga Capricorn, amoy ni mga natao Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, ang tawo nga imugin pakanubo o kung daw nahikay ka sa bala sa iya before, abi mo subong maayong niya sitwasyon sa kabuhi, may manggad na siya. Kag sa iya halin ang nagamit mo para nga magpadayon ang imo negosyo. Pasalamatan mo siya. Maswerte mo nga numero Capricorn, 8, 35, 30, 15, 25, kag 42. Ubi purple is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman mo ini mga natao Enero 20 to Pebrero 18. Makaangkon ikaw sang maayo sa imo kaugalingon self-healing, no? Complete ang imo body preferences, gani padayon na ang imo nabatyagan nga kalipay karon nga adlaw. Mga maswerte mo naman nga mga numero 2, 11, 27, 38, 51, kag 33. Saffron yellow is your lucky color. Pisces. Sa mga Pisces naman mo ini mga natao Pebrero 19 to Marso 20. Ang memorabilia, paamo ka na bala? Pisces, ang memorabilia sang imo iloy. Amo ina magaserbi gabay mo sa tanan mo nga ginahandom nga matabo karon nga adlaw. Halong ka lang sa paglakay. Maswati mo naman nga mga numero 9, 45, 10, 14, 35, kag 21. Flame red is your lucky color. Aha, Aries. Sa mga Aries, amo ini mga natawo Marso 21 tubtob Abril 19. Damo ikaw abaw, damo himuon mo nga pa picture karon nga adlaw. Iga kalipay mo ina ha. Iga kalipay mo gid inang himuon mo nga pagpa-picture nga ina. Halong ka lang sa pagdalas ng salakyan kung may salakyan ka gid man. Mga maswati mo naman nga mga numero 5, 41, 14, 23, 28, kag 51. Ice blue is your lucky color. Yes, Taurus. Sa mga Taurus na naman, amo ini mga natao Abril 20 to Mayo 20. Sa imo naman Taurus karon nga adlaw may mahatag sa imo nga tawo bilang kapital mo. May plano ka nga magnegosyo. Kinahanglan
ikaw nang kahibalo iya magpadalagan sina. Kag ibalik mo sa ginhalinan pagkatapos kung madamo na ikaw sang mabulikan. Mas suwerte mo naman nga mga numero 5, 41, 52, 28, 10, kag 36. Dollar green is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini, amo naman ining mga netawo Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Si Gemini, malipayon karon nga adlaw. Kag imo ma-experiensyahan ang non-physical reality nga ginatawag. Kag makilala mo na ang imo sa ni spirit guide or imo guardian angel padigid. Si Moyhan, may kilala? Kabasi mo ng buwan mo ya, Gemini ha. Maswerte mo nga mga numero 3, 21, 35, 5, kag 8. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Cancer naman. Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, batyaga. No, batyaga. Baguha ang imo balatyagon sa imo mga responsibilidad. Abi mo hindi ka gidya makabatsyag sang kakapoy karon nga adlaw kung kalmado ikaw. Maswati mo naman nga mga numero 9, 25, 28, 15, 22, kag 35. Emerald green is your lucky color. Yes, Leo. Ang mga Leo naman, mga nataw Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Para nga mahatagan katumanan ang imo gusto himon karon nga adlaw, kinahanglan i-align mo ang imo mga sources. Kag padayunon mo ang imo maayo nga pananawan sa kabuhi. Mga maswati mo naman nga mga numero 25, 46, 50, 15, kag 20. Mango orange is your lucky color. Sa mga Virgo, ang mga Virgo, amoy ni mga natao, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Ba medyo hindi naming mood ni Virgo karon nga adlaw, bad mood ka today. At tanan nga tao sa palibot mo. Kaugtan ka gid gusto mo na abi. Kontrola, no? Baguhang imo pagka-irritable karon nga adlaw para nami ang imo bilog nga adlaw. Mga maswati mo naman nga mga numero 9, 45, 30, 14, ara pagid 42. May ara man 10 kag 24. Lavender is your lucky color. Sa mga Libra naman, ang mga Libra mo ining mga nataw, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Magabaton ikaw sang blessing karon nga adlaw. Suno man sa imo ginapangabay. Pero kung ina nga kwarta nga mabaton mo, i-invest mo sa bagay nga makabulig sa imo kag makabulig sa masa. Mga masuwati mo naman nga mga numero 7, 43, 21, 34, 53, kag 13. Scarlet red is your lucky color. Yes, sa mga Scorpio, ang mga Scorpio, may mga nita Oktobre 24, Nobyembre 22. Scorpio, padayon na ang imo ginahimo bala nga pag-apresyar na pag-apresyar sa mga nagkatabo sa palibot mo, apisar nga gina intriga kanila. Pabayi sila kung inang kalipayan nila. Inang mga nagahalit sa imo, abi mo, may reward gina sila sa ila ginahimo. Pray lang sila, pabayi. Mas wanti mo naman nga mga numero 7, 21, 28, 52, 15, kag 35. 25 dula. Neon green is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man-sekto yung tag sa horoscope sa karon iya nga adlaw, Miyerkules, Disyembre 2, 2020. Salamat gid nagaupod man sa itong sa sininga hapon, relax lang ka modera. Antes man ang aton sini dugay-dugay, hindi tapos ka na balatawe. Mga pikita dugay-dugay. Upod sa Zenton
Impontules 3, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pagpangamuyo, update ninyo si Tita Wilma para sa Orasyo Imperata. Balik si Tita Wilma pagkatapos ang isang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Tulas 3, ang ito na pagpangamuyo sa Orasyo Imperata, updin ninyo si Tita We, baitok sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nalawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay
para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Madamugin nga salamat mga palangga naton nga mga tagpalamati sa pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon sa pagpangamuyo. Siyempre, tiyo naman sa pagpaalam ni Tita Wilma, pero antes man na akong magpaalam, gusto ko giyad pasalamatan ang tanan man nga nagtamyaw, ang tanan nga mga nanging kabahin sang kabuhi ni Tita Wilma. Salamat gid sa inyo tanan, sa tanan nga mga prayers kag sa inyo man mga bulig kapag suporta sa aton para padayon kita nga maka-updanay diri sa This Is My Life every afternoon. Kung love nyo si Tita We, love man kamo ni Tita Wilma sa tuod lang. Kag-ara kamo sa adlaw-adlaw man naton nga pagpangamuyo. God bless us. Kag ang ato naman Bible verse for the day nga mabilin sa inyo karon nga adlaw. Halin sa Ephesians chapter 5 verse 1. Follow God's example, therefore, as dearly loved children. I can't say goodbye. Buwas na naman. Pasensya sa wala na itong malabutan dira nga mga greetings. Thank you so much. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,